Nagapamati kamo sa GCNL, ang online radio sa siyudad sang Iloilo. Ini ang DYRP, Radyo Bistado. Bistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag sanawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na. Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragad. Bistado!
Bueno, sa liwat, maayong gabi naman sa inyo tanan-tanan mga kabyanan, maayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Maayong gabi sa atong mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pitutaran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga-Paramati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan kay Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sining aton nga pag-waragwag. Sa inyo tanan mga kabyanan, mayong gabi kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Bistado! Sa kinandan mga kabyanan diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay sang pila ka mga dalagko nga mga issues. Mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, ako naman ang inyo idol sa kanginan, Idol John Aluhado Kapulot. Taga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga kabyanan. Today is Thursday, August 25, 2022. O, pizza 25 na kita ho. Daway lang mabalaan may kabana no? Pizza 20 kwa na kita no? Pizza 25 na kita. Bow! Pila na lang kaadlaw ang nagkalabilin mga kabyanan. Makanta na si... lima na lang kaadlaw na bilin. Anom, makanta na si Joe Marichan. Mapasundayag na si paring Joe Marichan mga kabyanan. Si ang kalabanan sini bakal naman yung kanta ni Joe Marichan mong basta gani mag-abot sa chimpo sang sugod sa Bear Month mga kabyanan. September, October, November, December. Basta may bear mga kabyanan, sigurado si paring Joe Marichan mga kabyanan ang magahanos na, magapasikat na sang iya nga mga kanta. Ang pinakasikat nga kanta ang Perfect Christmas kag ang Christmas in Our Heart. Duwa lang man na mo ng mga paborito, yagin nga kagamo na pirmi ang kabugnaw gijabi sang tingog ni Joe Marichan no? Nga kon magkanta sa bla pero sang nagligad ng eleksyon di ko believe sa iya man nga gin-endorse si Jerry. Huwag sa kakilala kung ang abilidad ni Jerry de Cirilo. Wala, sige diri na kita mga kabana sa aton nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information. Pila karon ka mga headlines nga aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad diri sa programa. Ang inyo nga ginakalanggagan sang tanan-tanan ng programa Bistado! sa ato sini nga pagpangalagad mga sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag aton karon nga mga headlines Bistado! diri sa aton nga pagpangalagad. Bistado! Ang aton nga mga headlines may kabayan buylog na nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule. Mga kabyanan ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kag amo ni sang food supplement mga kabyanan nga makahatag sa aton sang pinaka the best kay pinakakampiyon. Pinakakampiyon nga epekto para sa ato sini nga kaugalingon nga lawas. Ilabi na gid ang pagpabako sa aton nga immune system. Gagod nga hindi kita dali matapikan sang baratian. Kag pinaka the best pagid mga kabyanan kay nga magluwas sina hindi man kita mga kabyanan magproblema kay wala sang side effect ini para sa aton tanan-tanan nga mga pumuluyo kay isa ini ka pure nga herbal.
Gani, makabulig sa pagpaayo sa aton nga mga ginabatyag nga mga batian, kay makabulig pagid agod nga proteksyonan ang aton kaugalingon, agod hindi dali-dali nga matapikan sang baratian. Dili kita sa aton nga mga headlines nga idulong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Bakla nyo sa tanan nga mga butika sa bilog nga Western Visayas. Diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kag sakip na sa mga taga-Kapis, Aklan, Antique, Guimaras, Negros Occidental, Bacolod City, and Negros Oriental. Sa aton karon nga mga dalagko na nga mga balita kag information, sa aton nga mga headlines sa mga kaabyanan, sa mga balita lokal. Sa aton karon nga mga balita lokal, mga kabiyanan, sa aton nga mga headlines. Vice President Sara Duterte Carpio nagpadulong diri sa syudad sang Iloilo kag sa probinsya sang Guimaras. Ano ang iya nga ginhimo? Istoryahan ta karon diri sa aton nga pagpangalagad. Nagkuan siya, nagtambong siya sa may Haro 1 Elementary School kag nag-storytelling para sa mga estudyante bilang ini siya makabaran ang DepEd Secretary. So siya karon ang Secretary sang Education. So naglibot diri siya sa aton. Dito mati ko daw nagtambong man siya sa 85th or 85th anniversary or Charter Day sang Iloilo City. That's why nga ang syudad sang Iloilo kagaina wala sang klase kag wala sang opisina bangod may kabanan nga ika-85 anyos nga Charter Day, may kabanan ang ginhiwat sang sining karon gid lamang nga adlaw. Samtang sa iban panaton nga mga headlines, iban panaton nga mga balita, sa iban pa naton nga mga headlines, mga kabyanan, masobra sa 1 milyon ka pesos nga balor sang ginapatihan illegal drugs ang ginreport nga na-recover sa isa sa o sa duha tanan ka mga suspects nga nagkaradakpan sa ginhiwat nga bypass operation sang aton nga mga pulis kag sang Philippine Drug Enforcement Agency dito sa Banwa sang Pavia. Ang mga subject, mga kabyanan, taga barangay Buntatala sa distrito sang Haro. Kag ang isa sa mga subject nakalista nga job hire sang Iloilo City Hall. Amo ini may kabanan no matandaan ko ni plastar kamo karon nagadugay kay natandaan ko gid ni ang isa sa mga itsura sini sang isa sa mga gin-report nga job hire sang Iloilo City Hall na dumduman ko ni kung sa diin siya nagaupod-upod pirmi. Mga kabyanan, sang nagligad nga eleksyon kita kung itsura ya sini mga kabyanan kay nga nagatubangay gid kami sini ka nagkonfrontahanay dito sa may barangay Buntatala. Ining isa sa mga subject, mga kabyanan, amo ni siya ang isa sa mga frontal dito nga ginpablater namon ni ginpablater namon ni Councilor Plaridel Nava sang nagligad nga eleksyon nga nagaupod sa kay inang executive assistant sang mayor sa syudad sang Iloilo nga si Labjoy Hosinilla. Iya ni bata-bata ning isa nga ini
mga kabyanan, nga amo ini ang nagbunot sang pusil sa iya nga bag, kag hana kung tani nga magpangluthang sa amon ni Councilor Nava sang time nga ginkonfrontar namon si Lovejoy Hosinilla dito sa may barangay Buntatala sa distrito sang Haro, sa may eskwelahan sang nabalaan namon nga ang ginahimo ni Lovejoy Hosinilla upod sa iya nga mga bata-bata amo ang pagpangharas sa mga butante kag pagpamahog para nga hindi magbuto sa amon kundi butuhon si Jerry Treñas during the time. Kung madumduman ninyo may kabaran, kung madumduman sa aton nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan, dumduman nyo nga sa nagligad nga mayon ni Beng eleksyon, may na-encounter kami ni Councilor Nava dito sa may barangay Buntatala, si Lovejoy Hosinilla, may ara sa nga mga pila kabilog nga mga bodyguard ka mga bata-bata, ang isa diri amo nagbunot sang pusil. Sanggin pangita sang aton nga mga pulis, hindi na makita kay naglapos sila to sa sulod kag nagparalagyo. Bangod kay gali may mga records ining mga unikakak na nga ini. So mga kabyanan, sining karon gid lamang naghimo sang bypass operation ng aton nga mga pulis kag sang taga Philippine Drug Enforcement Agency didto nabalaan nga isa sa mga subject ring radakpan ginakwaan sang mga more or less mga kabyanan nagalabot sa kapin sa 1.36 million pesos nga balor sang illegal nga druga o konsyabo ang na-recover sa sining mga subject nga ini kagang isa ka subject job hire sa City Hall mga kabyanan. Ang ngalan sini amo si Jerome Digina alias Mig. Amo ni sang nakonfrontar namon to sang nagligad nga eleksyon, sang nagligad nga May 9 nga eleksyon dito sa may Buntatala Elementary School or ano elementary school to? High school? Mga kabyanan nga sa diin nagbunot ini sang pusil ginpapangita namon sa pulis, way na makita sang pulis, ipadakop namon sa pusili sa pulis ang ambas ang duwa ka mga pulis nga wala kami kita nga may pusil, pero damo-damo sa mga witnesses nga nagabunot sa sang pusil sa iya nga bag mga kabyanan. Tisang uli sa nakita nilang dinaguso na nga nagtawag na kami sang pulis, nagamat-amat iskerda ang ining mga tao upod sa kay Lovejoy Hosinilla. Dias na subong si Lovejoy Hosinilla ra subong gapakita sa abilidad niya. So ining tao nga ini mga kabyanan nga nagbunot sang pusil, pagkita ta sa itsura kagaina, bauti amogid way kita magsala. Amo ining si Jerome Digina alias Meg mga kabyanan, job hire sa City Hall, bata-bata ni Lovejoy Hosinilla mga kabyanan. Kita nyo? Amo na ni siya ang na-recover sa iya may kabyanan, upod sa iya sininga upod, nagalabot sa mga 1.36 million pesos nga balor sang syabo. Storyahan tara karon din sa aton nga pagpangalagad, kita nyo? Ari na mga kabyanan. May mga nagahatag diri sang informasyon, no? Ya mismo taga City Hall ang nagaduso sang druga sa Iloilo City. Ano na si Mayor Treñas man? Siya nagbulos kay Dragon? Di mangguro Gali kay manti job hire niyo? Ang malain pa kay job hire niya. Tapos bodyguard giniya, bata-bata giniya mga kabyanan. Badi-badi gini kag bodyguard giniya ni Lovejoy Hosinilla. Ang isa gani diri nga nariko, ang isa gani diri nga nainkwentro namon to sa nagligad to sang eleksyon sa may barangay Buntatala. Bangod sang pagpangharas nila sa mga butante dito. Naging kantuan namon ni Councilor Plaridel Nava mga kabyanan. Ara subong ga bata-bata ga badi-badi man sa kaikwan sa bata may kabyanan ni sa bata may kabyanan ni Mayor Jerry Treñas. Ara ga puno-puno sa kay Migs. So istoryahan ta na karon may kabyanan diri sa ato sini nga pagpangalagad, rampant nagid katama ang illegal drugs diri sa aton sa may syudad sa Iloilo. Halos adlaw-adlaw may mga ginahiwat nga mga pagpang-raid ang aton nga mga pulis mga kabyanan. Kag diri naman ari naman nagbalalik naman sila, kita nyo, job hire mismo sa City Hall job hire sa City Hall
nadakpan dito sa may banwas ang Pavia. Dito sila ga dito sila ga target sang pagbaligya sang Shabu mga kabyanan. Duwa sila nga mga taga-barangay Buntatala. Ang isa jabhar sa City Hall nga nagahingalan sa kay Jerome Digina alias Meg. Te Meg, kamusta ka Meg? Tamaan kay isog-isog sang Unikaka kaya sinisatong nagligad nga eleksyon mga kabyanan gasalig kay gasandig sa pader. Gasandig kay Labjoy o Sinilya. Kay si Labjoy gasandig man sa iya nga boss nga si Mayor Jerry Triñas. Pinagusto na lang sila. Tiyari karon mga kabyanan. Tiambot na ano reaksyon sini ni Mayor Jerry Triñas. May kang tanan sini sang isa ka jabhar sa City Hall nga dadakpan may kabanan nga nagabaligya sang illegal nga droga. Ay hindi lang kay basta-basta nga gano gagmay nga mga illegal drugs nga nadakpan siya. Kundi mga kabyanan nagalabot pa sa mga 2.36 milyones pesos ang baloro sang na-recover nga Shabu sa iya mga kabyanan. Amo na ni siya mga kabyanan ng ginasiling naton. Wow! Idawari man di si Vice President Sara Duterte sa naglisang kagaina, no? Way gimakalabot ni way basa sini way kabaton kay way kabati sa balita ni si Vice President Sara Duterte. Tapos nagpuro pa picture pa to upod-upod sa kay nagpuro pa picture pa to upod sa kay Jerry Triñas. Moriones ti garapon ni Santissima pagit. Amo ni ginasiling ta sa inyo. Ano abi kay gapati-pati kamo sang tanan nga mga pinasipsip kag tanan-tanan nga mga pasikat kag tanan-tanan nga mga diskarte. Mahambal kamo. Gapati kamo sa mga ginahambal sa mga ara nga kilala nakatama nga mga politiko. Tapos hambalan lang kamo nga ay hindi wag kayong maniwala diyan kay Kapulot kasi sabutahe lang yan ang sinasabing ginagawa niya. Sabutahe lang yan sa administrasyon ng Iloilo City. Sa aking administrasyon, huwag kayong maniwala dyan. Kasi sa sabutahe lang yan eh. Wala namang ano yan eh. Wala namang biring yan yung pagtatakbo niya eh. Ara karon. Ara lang tawa nyo. Mga kabyanan, nami. Puwerte ka nami, no? Kun wala si Mayor Jerry Triñas mga kabyanan, no? Kung wala siya gana, kag hindi sa gusto sang illegal nga droga diri sa syudad sang Iloilo, matigdas katama sang iya sini nga paghambal nga dapat hindi sa gusto nga may durugista diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan, no? Kung ang mga tawo diri sa bilog nga syudad may pagrespeto kag may kahadlok sa kay Mayor Jerry Triñas, ilabi na gid ining mga drug personalities ang masakit pa mga kabyanan kayang iban nga mga drug personalities job hire pa sang City Hall ginasagod pa naton kita pa nagasweldo sa mga buwisit nila nga ini pagkatapos halitan pa nila ang aton pamilya halitan pa naton pa nila ang aton nga mga kabataan halitan pa nila ang tanan-tanan nga mga pamatanon naton diri sa syudad sa Iloilo mga kabyanan. Kung may pagrespeto ini ang mga jabhars nga ini nga wala ginatolerate kag wala ini sila mga kabyanan wala pabayan kung seryoso ang aton nga syudad sa pagpangapanya kontra sa illegal nga droga mga kabyanan. Sa inyo nga paglantaw, jabhar kang baligya ka Shabu. Sakit ni mga kabyanan kay mga ara gidi. Kitang-kita ang ebidensya. Nakuha ang ngalan, pati itsura na bidyuhan tanan-tanan. Kuhang-kuha ang ebidensya, damo-damo nga pagkasasi sang illegal nga droga. Ang nakuha mga kabyanan, kag ginisip-isip nagabalor sa 1.36 milyon pesos. Minilyon nga gasto, minilyon mga kabyanan nga balor sang illegal nga droga ang nagkaradakpan diri te. Mga kabyanan ang masakit diri kay
isa ka jabhar sang Iloilo City Hall. Pistado! Ara aktibo pa nga jabhar sang City Hall. Pistado! Pangod nagasalig kay big boss nila si Labjoy Hosinilla. Pistado! Sa kay Mr. Labjoy Hosinilla, yun di kakak kag yun di patulagin. Pistado! Wala kag balong ang bata-bata mo, ginahupdan mo, kabaligya siya mo. Pistado! Ha? Tingala ko si Sino ka mo nga mga isog na sa may barangay bunta tala kay. Pistado! Ha? Gasalig kagali kay mga bata-bata mo, drugista? Pistado! Gasalig kagali kay mga bata-bata mo, no? Gahirigop paguro ni Sabo ni mga yun kakak lang ani. Pistado! Wala kagapili sang tao ngay moon nga jabhar nga swelduhan sang gobyerno ang manugbaligya pa siya mo. Pistado! Kakak yun di patula nga klase ka sitwasyon eh. Pistado! Oh, mga kabyanan. Pistado! Oh? Halin pa kanugon sini mga kabyanan sang aton nga ginpundar, humalin sang nagligad nga mga tinuig halin sang year 2000 Pistado! nga pagpangampanya naton kontra sa illegal nga droga. Pistado! Gintaya tanang aton nga kabuhi Pistado! para gid lamang nga magkalaubos ka magkalapapas o kon magkalahagan-hagan. Pistado! Ang pagpangampanya naton kontra sa illegal nga droga, Pistado! maghagan-hagan ang illegal nga droga dire. Pistado! Mangin safe ang aton pangabuhi. Pistado! Kag nabatyagan naton ini mga kabaran sumugod sang year 2016. Pistado! Siyang magpungko si President Rodrigo Duterte. Pistado! Nga nag-amat-amat hagan-hagan ang aton sininga. Pistado! Nga pag nga kahadlok bangod sang puwerte nga kadamo-damo na sang adik sang una dire. Pistado! Damo-damo na sa mga sumbi dire. Sa aton sa may syudad mga kabyanan sang Iloilo. Pistado! Hindi ka sa syudad pati sa mga probinsya. Pistado! Karon mga kabyanan, nagbalik naman ang masakit pa dire mga kabyanan. Pistado! Kayang isa sa mga nadakpan na pamatud-an subong. Nga job hire sang Iloilo City Hall. Pistado! Bata-bata ni Labjoy Hosinilla. Pistado! Taga barangay Buntatala. Pistado! Kag amo ini sila ang mga nainkwentro namon sang nagligad nga May 9 nga eleksyon. Pistado! Dito sa eskwelahan sang barangay Buntatala mga kabyanan. Pistado! Nga upod ni Labjoy Hosinilla Pistado! nga nagapangharas sa mga tao nga nagabuto. Pagwas gani nga magbuto kay mo kay kapulot kag kay naba, Pistado! harason kanila hasta si Labjoy Hosinilla nga kinahanglan hindi magbuluto. Kung magbuto ka dapat butuhon mo gid si Jerry kay kun mas mabalaan nga nagbuto ka sa kay kapulot kag kay naba, mga kabyanan, no? Number 1, bawion ang ginpanghatag nila nga kwarta. Pistado! Number 2, may kabaran pahugon kag hambalon nga mabalaan na mo gani may nyugi ka mo. Pistado! Nga ang nahadlok ang tawo kay may upod si Labjoy nga mga bata-bata ya nga mga armado. Pistado! Isa na inidire si Jerome Dikina alias Meg Pistado! nga amo ang nagbunot-bunot sang pusil sang ginsita namon si Labjoy Hosinilla Pistado! during that time nga ang mga pulis wala sang may nahimo kundi magtulok-tulok lang. Pistado! Ari mga kabyanan, isa ka dako-dako nga ebidensya Pistado! kung ang aton sininga pamunuan sa syudad sa Iloilo nagapangampanya tudo-tudo kontra sa illegal nga droga, ining job hire nga ini mahimo ayhan nga magbaligya pa ni sang Sabo. Pistado! Kay nabalaan nila nga ang mayor matigdas katama ang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Isa lang kapag patag, ikag isa lang kag pagpaandam sini mong Pistado! kung akong mayor, isa lang kapaandam ang simple lang. Pistado! Mabalaan ko gani kung sino dire ang nagabaligya sang Sabo nga taga syudad sa Iloilo. Siguraduhon nyo nga kung sigihon nyo pa, mas mayo pa, hindi na lang kamo magpakita dire sa syudad sa Iloilo. Pistado! Kay was makita taga ni mga itsura nyo, laban-laban, matimbog gid kamo sa prisuhan. Pistado! Panglupot gid kamo sa prisuhan. Pistado! Amo na tani bala nga mga tinaga. Pistado! Pero kabati kamo sa mga tinaga nga mo na. Pistado! Lantawa, mga kabyanan, kay tungod ang mayor, wala mga kabyanan sang masyado katigdas nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga diri sa syudad sa Iloilo. Ano ang natabo? Pati jabharya yaman kabyanan nga baligya siya boho. Amo na mga kabyanan,
ining job hire pagid ni nga may ara pagigali, no? Magluwas ini sang job hire nga nadakpan bago gilamang dito sa Pavia nga taga barangay Buntatala sa distrito sang Haro, mga kabyanan. Nagligad nga si Mana may nadakpan manggali nga duha man ka tinawo ni Labjoy Hosinilla sa drug bypass operation dito sa may barangay Kaingin Lapas, Pangido. Mga kabyanan, job hire man to. Kag sa kay Labjoy man to nagaupod sa may barangay Buntatala. Ang ngalan sa to, mga kabyanan, si Gerson Sonon. Tawo man to ni Labjoy Hosinilla. O Yunis ni garapon ni Santissima ka Labjoy. Ha? Ihado ka namon sang una ni former kwan mo ang imo nga asawa nga Kapitan Subong. Kag ikaw dumduman ko gid. Isang gulang kamo sa akon, no? Sang 2010 nagpakasal kamo nga duwa sang asawa mo nga Kapitan Subong. Nagmaninoy kami sa upod sang una ni upod sang una sa kay late Secretary Raul Gonzales kami itong mga maninoy nyo, hindi bla? Daw kalaw ay man nga Kuryonis ni garapon sa Santissima ihado tatampuhaw. Daway ka man gitudluan namon kag daway man kamo namon gitudluan nga magtinampuhaw kamo. Ang mga manino nyo, mga matarong nga mga tao, kamo inyo yung nagtinuntuaw. Naghupot kay mo sa mga tao nga mga tampuhaw niyo. Kuryonis naman, tingalam ako nga pertes mo kay isog, maglibot-libot kung ano kay. Mga bata-bata mo, mga adiktos ni, mga drug personalities ni. Amo ni ginasaligan mo nga may isog ka. Kay base ang imo nga mga bata-bata, pwede ni nga mag-salom para sa imo, kaya ang ilang ang ilang obra. Kagang ilang naanda na ang parte nga medyo bastante na sila nga daan sa illegal drugs kay mga drug personalities gali ng mga bata-bata mo ni. Pila ka bisis na nga nagakatabo ni. Mga kabaning ginapabayan lang. Wala kita kabate sang mihay kag mihoy. Halin sa kay Mayor Jerry Triñas nga naghambal siya nga atong mga jabhars nga nagkaradakpan nga mga drugista to. Pangbakulon ta kamo, pangkuribaton ta kamo. Kabati kamo sa kamo nga hambal. Wala, ginhuluhipsan lang nila to. Permiro mga kabyanan, ining mga nagkaradakpan sa kaingin, duwa na ni. Ang nadakpan sa kaingin ni, tao man ni Labjoy Hosinilla ni, taga barangay Buntatala man ni. Pero ang akon, gidya nga pamatuod sa inyo, kag mapamatudan ko sa inyo, ining bagong nadakpan sa may banwas ang Pavia, taga barangay Buntatala ni. Ining si Jerome Dikina ni, mga kabanan, amo gining tawo numero 1, mga kabanan, kaya amo ni siya, nakita tang itsura nga ni, amo ning itsura gid, sang nagbunot sang pusel, sang naga, konfrontahanay si Councilor Plaridel Nava, kag si Labjoy Hosinilla sa tong Mayo 9 nga eleksyon, mga launa sang hapon, dira sa may Buntatala Elementary School, mga kabyanan. Dumduman ko gid ni, amo ning isa diri sa mga subject nga nadakpan, ang nadakop mga 1.36 milyon nga balor sang Shabu. Yunis ni garapon to na mahambal sila sang mayor sa syudad sang Iloilo. Mayor, tinami lang ni, no? Nagligad to, dakpan maganitahon Labjoy Hosinilla to sa may barangay Kaingin Lapas. So, ipos-ipos ka malang, no? Kaway kok bate na sininggitan ni sila nga kontra na mga illegal drugs. Day! Nga mga jabhars kamo, mga yudikaka kamo, ginpakahuyan yung syudad. Pangampanya kami kontra sa illegal nga druga, kabaligya kamo druga. Masakit pamatian, may kabanan ng tinaga, kag ang mga komentaryo naton. Gambal kamo pirmi. Yang aton komentaryo di masakit pamatian. Daw halos gusto nyo ko dunot-dunoton permi. Daw halos tanan-tanan nga mga pagpangharas sa akon ginahimo nyo. Pero mga kabyanan, ang akon nga ginahimo ni hindi para sa akon kaugalingon, kundi para sa kaaraydan ini sang tanan-tanan nga mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Kamo inyo iyaga pinagusto lang kamo. Mga kabyanan, pabayaan nyo lang kami, himakon mo na, pabayaan mo lang imo, job hire na sang City Hall, kabaligya pa ya Shabu. Sige mo kitas naman, susmuryonis, tigra po ni Santissima. Kingastuhan nato ni siya kag bahatagan kwarta, kag paswelduhan, pakaunon, tunutudo. Sang sweldo nga hali sa kwarta sa kabansang gobierno, pagkatapos, ang ubraya baligya Shabu, pagkatapos gubon niyang puturo sa aton nga mga kabataan. Gasalig ini ang mga yudikakak nila nga ini, mga kabyanan, kay nga tungod kay mga kabyanan, no? Tungod kay
dagko sa mga tao ginasandigan nila. Pistado! Ikaduha, napabayan man lang sila sa atong sininga gobyerno sang syudad. Pistado! Kay hindi masyado ka vocal, mga kabyanan, no? Hindi masyado ka vocal ang aton pamunuan sa syudad when it comes sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Hindi masyado vocal ang aton syudad. Most especially, ang ginatumod naton, ang pamunuan ni Mayor Jerry Triñas, mga kabyanan. Pistado! Walang-wala. Oh, nagasalig ini ang halos kalabanan. Mga kabyanan, no? Ang halos kalabanan nagasalig kay tungod nga ang aton nga panggobyerno sa syudad sa Iloilo masyado kalawlaw ang pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Ha? Subong ari. Sang time nga ara si Tatay Digong. Sang time, mga kabyanan, nga si President Rodrigo Duterte, amo ang aton nga presidente. Ha? Ang mga durugista diri sa syudad sa Iloilo, pirmiro daw sa wala lang, gabato gyapon mong. Pistado! Ha? Gahanos gyapon. Pistado! Sanggin mostrahan sila o kung ginsampulan sila ni Tatay Digong. Mga kabyanan, nga ang hambal ni Tatay Digong, abi nyo galahog ko, ari o, testingan ta ang abilidad nyo, mga kabyanan, ari ay, sanggin testingan ni Tatay Digong, pinangtumba ang mga durugista, labi na mga big time nga mga sindikato sa illegal drugs, diri sa syudad sa Iloilo, nag-amat-amat, mga kabyanan, tarong kang nag-amat-amat para himunong ang iban. Pistado! Pila ka gatos kalibo, hindi lang ka ginatos kalibo, minilyon-milyon, mga kabyanan, minilyon-milyon ka mga drug personalities, mga drug addict, ang nag-surrender bilang mga tukhang surrenderer, mga kabyanan. Pistado! Hindi ba? May mga surrenderer, may mga surrender, pero sang ulihi, Pistado! sang natapos na ang sang natapos na, mga kabyanan, ang pagpungko ni President Rodrigo Duterte. Ari kita mo, pila pa lang kabulan ang pagpungko ni President Ferdinand Marcos Jr., may kabanan. June lang siya nagsugod, July, August, 2 bulan pa lang, ara na. Pistado! Nagduging na maliwat ang illegal drugs kay nga wala sang husto nga pronouncement. Si President Bongbong Marcos may kaangtanan sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Amo ining rason kung nga nagbalalik ang iban sa pagpati gani naton nga madamo na sa mga daan nga mga miyembro sang mga durugista, mga kabyanan, nga nagkalabilin pa ang nag-regroup. Pistado! Agod, nga padayunon ang pagbaligya sang illegal nga droga, padayunon ang pagnegosyo sang illegal nga droga. Ang iban nga nag-upod, mga kabyanan, sa plea bargaining, Pistado! or nag-avail sang plea bargaining, nga halin sa prisuhan, kag nagbalik, mga kabyanan, kung nakagwa na, ara subong, nagbalik na maliwat sa pagpangampan or nagbalik na maliwat sa pagbaligya sang illegal nga droga. Pistado! Kay wala na nahadlok, kay nga hindi parihos sang kamot nga salsalon ni Tatay Digong Duterte sang una ang pagpangampanya niya kontra sa illegal nga droga, ikumparar sa subong nga nagpungko. Pistado! Ti mga kabyanan na mo nang ginahambal naton, Pistado! sa kay Vice President Sara Duterte, no? Tani kung nakabati ka man subong, no? Hindi man papakahuis tatay mo. Pistado! Hindi man papakahuis tatay mo. Pistado! Kabalo ka naman sa Iloilo City, Guimaras, Western Visayas. Pistado! Balaan mong history sa Iloilo City, Western Visayas, nga mo ni pinakasikat when it comes to illegal drugs. Kay may mga narco-politicians nga ari diri nga wala pa gani Pistado! wala pa gani maguluntat ng iban ara pa
pasikat pagani. Pistado! Mga maisog pasubong. Pistado! Pagkatapos way patay balik-balik mo imo di pagkatapos magatubang sa sini mga tao, sa sini mga politiko. Ngagin pang-announce ang tatay mo. Pistado! Lunis ni Grapon ni Santissima ka man imo ya Vice President Sara man. Pistado! Okay lang na si mo? Okay lang na si mo ang tatay mo ipanglawag tatay mo ni tapos atubangon mo. Pistado! Pagkatapos yung human mo pa, papulo picture pa sila to. Pistado! Lunis ni Grapon Santissima di sa mga kabiyanan. Pistado! Di ka mo magpati abo isang sitwasyon grabe nyo sa amon bla kung galahog-lahog. Pistado! Ano abi kay gapati kay kamo abi isang ginahambal sa inyo nga ginachotso sa inyo nga ang obra naton diri pang sabotahe lang diri sa syudad sa Iloilo. Pistado! Gapati kamo nga amo na kung ang obra naton diri sa syudad sa Iloilo pang sabotahe lang sang administrasyon, pang sabotahe lang sang panggobyerno diri, ti nga agin taya ko pang kabuhi ko para sa pagpangampanya kontra sa illegal nga droga diri. Pistado! Why pa ma-presidente tatay mo Moriones ni Grapon Santissima gapanghanos na tani kontra sa illegal drugs? Pistado! Anay karon kay ara na nakatsansa na kita pagkatapos subong. Pistado! Kadto si Inday Sara Duterte, kadto pa sa Gimarasya mo. Pistado! Kadto pa sa Gimarasya mo sino tubang siya to? Pistado! Diri sa Iloilo City, picture pa sila ni Jerry Triñas. Pistado! Nga sang time sa nagapangampanya sila sa nagigad ng eleksyon. Pistado! Ginahanusan sila, ginhambalan sila nga. Pistado! Mga manugpatay tao sila. Pistado! May mukbalos na. Mga kawatan ka manupatay tao. Pistado! Pagkatapos, subong ka ba na pagkanto nyo di, atubangon ka mo ng Jiri, atubang ka mo kay Jiri, Pistado! atubang ka mo sa iban ng mga kandidato, din nga mga narco-politicians mo. Pistado! Daso wala lang sinyo. Sus, Moriones, ni Grapon ni Santissima, ka mo nga klase. Pistado! Mga kabyanan. Pistado! Hay. Pistado! Kuanaw, no? Nagapakita lang na mga kabyanan, nga bangod kay politika ini, bangod kay amonimo to. Tatay Digong daway gamos na. Pistado! That's why may kabanan, kung sino nga mga presidente ang nag-alagi sa gihapon, believe gihapon kuya sa kay Tatay Digong Duterte. Pistado! Wala kuya sa may kuan subong sang subong sa kay President Bongbong Marcos ti kabay pa matauhan ni sa kay President Bongbong Marcos, no? Pistado! Pero kitang maalaman ni si President Bongbong Marcos pero kung mag-amo ni nga mga kabyanan nga, no? Ang iya lang pirmi nga ginapaminsan, unity. Pistado! Ano mo na ka unity nga yun kakak ni mga tao dres palibot ka mga aswang na di ka mga lampingasan? Pistado! Abi mo, pasulo sa kayan ka lang diya sa mga aswang kag sa pasulo sa kayan ka lang diya sa mga tampuhaw kag mga aswang kag mga lampingasan nga mga politiko yes dalom. Pistado! Nga daw kuno abi gaw puno-puy si mo kay gusto mo unity. Pistado! Bisan anon ta ka unity may kabanan, pero lantawan nyo kano sitwasyon sa aton diriya sa syudad sa Iloilo. Pistado! Bago pa lang gani, pilaplank bulan nga nadula si Tatay Digong, nagrampant ng illegal drugs diri sa syudad sa Iloilo. Pistado! Di naghalalin naman ano ni? Nagregroup naman kamo? Pistado! Moriones ni Grapon Santissima nga klase ka pangabuhi ni nga to ni. Pistado! Ginhawa ta nakatrutudo nga pangampanya kontra sa illegal nga droga pagkatapos sa isa lang kapisok mga kabyanan naguntat lang ang pagpungko ni President Rodrigo Duterte nga amo may kabanan ang pinaka-vocal sa iya sini nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga ara naman ni Wab. Pistado! Makakulugmat actually mga kabyanan. Pistado! Today is Thursday, August 25, 2022. Pistado! Hindi naton malipatan nga ining Agosto 25 nga ini. Pistado! Mga siyam na katuig ang nakaligad nga ginsaka kami during the time sang ara pako sa Aksyon Radio. Pistado! Ginsaka ang istasyon sa Aksyon Radio sang gabi nga ina after sang aton nga programa mga kabyanan. Pistado! Ang ginhimo sang pagsaka sa mga miyembro sang SWAT. Pistado! Wala sang sala ang taga-Aksyon Radio, ginlusob sa mga taga-SWAT kay tungod sa mando sa mga drugista. Pistado! Sa amo sa tunga time. Ang gusto nila nga pahugon kita. Pistado! Bangod sa ngaton nga pagpangampanya kontra sa illegal nga droga. Pistado! Amo ni ka makakulugmat sang sitwasyon during the time. Pistado! Pagkatapos subong mga kabyanan dawara naman dumabalik naman. Pistado! Dumabalik naman ayhan. Pistado! Ari, isa sa mga pamatuod nga nagbalik na
job hire sang City Hall, wala sang kahadlok nga magbaligya sang illegal nga droga. Pistado! Mga kabyanan, no? Isa sa mga ang pinakamasakit dire kay ang mga nagkaradakpan nga mga drug personalities, mga nagatrabaho pa sa City Hall, Pistado! mga nagaubra pa sa City Hall sa malipot nga sugilanon, mga kabyanan. Pistado! Wala ni nakahibalo si Mayor Jerry Triñas. Kag wala ni makahibalo ang ining mga personalidad sang City Hall, ilabi na gid sila Joy Hosinilla, Pistado! nga ang mga bata-bata ya galigan baligya illegal drugs. Pistado! Ngano lab Joy man? Basi pila kadlaw masalaan ka nga pati ikaw amo ang ilang nga boss. Pistado! Pila nagkabisis si Gerson Sonon nadakpan sa barangay Kaingin, tawo mo man ni job hire man ni sa City Hall. Pistado! Hasta subong ba pangitao tambot kunara pa sa may Lapas Police Station ni si Gerson Sonon nga ini Pistado! nadakpan sa bypass operation sa may barangay Kaingin. Pistado! Job hire sang City Hall under sa kay Love Joy Hosinilla. Pistado! Ining isa naman subong nga si Jerome Digina alias Mig, mga kabyanan, no? Ari nadakpan naman to sa Pavia, pero ini siya job hire gapon sang City Hall. Pistado! Basi masalaan kasi ni Lovejoy. Ngang imo nga mga bata-bata, moryonis ni Grapon ni Santissima, mga drug personalities. Pistado! Basi masalaan kasi ni ikaw maligya siya, body. Pistado! Mga bata-bata mo nang ginapahulag mo. Pistado! Basi masalaan kasi ni. Pistado! Moryonis ni Grapon ni Santissima nga klase ni. Pistado! Ano na lang ni ngaton nga pangabuhi magamo ni man? Hamakon mo masweldo kay mo sang tawo. Kita nga mga pumuloy nga sweldo sa ila, pagkatapos sila yaga baligya siya bo. Pistado! Halitan pa nila ang membro sang pamilya ta. Pistado! Mga kabataan ta, mga puturo sa ngaton sini nga mga kabataan, mga kabyanan, halitan pa nila. Pistado! Nami nga klase magamo nino, makon mo na sweldohan mo na. Mga kabyanan, pagkatapos mabaligya pa sila siya bo, kag sanigan pa nila kay ang mga boss nila malapit sa mayor sa syudad sa Iloilo. Pistado! Moryonis, ano na ni pangabuhi taniman? Ano na lang ni sitwasyon ta magamo ni man? Ano mambal mo si ni Mayor Jerry Triñas, sabi pagsabat ka, i-plastar mo ni sang mayo, dapat i-explain ni mo ini. I-explicar ni mo ini sa aton nga mga pumuluyo diri sa bilog nga syudad sa Iloilo nga may mga job hires kita nga nagkaradakpan sa drug or sa drug by bus operation, mga kabyanan. Kag ining mga job hires nga ini, lunsay pa mga bata-bata sang imo man nga mga salaligan nga mga tawo, mga kabyanan. Pistado! Amo nang imo nga i-eksplikar sa aton nga mga pumuluyo. Pistado! Dire sa syudad sa Iloilo, mga kabyanan. Pistado! Amo na kasimple sa ngato sini nga pamangkot. Pistado! Siling ni James Reed, no? James Reed, tabata grown jiri ni or basi kon tripping man lang ni, di man ta makahambal nga bata-bata ini o basi jabhar man kun ano ni basi drug personality man ni. Pistado! Ambal ya sakon nga hipos na John, tulog dulang siling ito. Pistado! Pala mo gid ko ng mga taong mga adiktos, no? Sa kay James Reed, kabalo ko hindi man imo tutuod nga ngalan. Pistado! Kabalo man ko kag kay hindi man ko nga ti inang troll ka man lang. Pistado! Pero kung ako sa imo, Pistado! kung maisog ka, no? Himo ka sang tutuod mga account kay para nga makaistoryanay kita, no? Paipuson mo ka ako ni kapatulugon balang nga komentaryo tadi. Pistado! Natakaan ka nga kampanya kita kontra sa illegal nga droga? Pistado! Natakaan ka kay ginakomentaryohan ta ang may kangtanan sa illegal nga droga dire? Pistado! Nga ano ka adik? Adik lang na yang hindi gusto sinasang komentaryo naton. Pistado! Ikaduha mga kabyanan, no? Pistado! Ikaduha, kung hindi ka adik, no? Basi kung manugbaligya ka siya bo. Pistado! Ikatatlo, kung hindi ka man adik, hindi ka manugbaligya siya bo, laban-laban, no? Gusto mo nga mangin adiktos ang bata mo,
kaisa mo, paryente mo, ginikanan mo, tanan-tanan, o kung pati ikaw. Bistado! Amo na kasimple, may kabanan nga to, sini nga lantaw subong kung nga ang hindi kaya gusto sa nga to, sini nga komentaryo kontra sa illegal nga droga, mga kabanan. Bistado! So, amo nang isa sa mga ato, sini nga mga issues nga pagtalakayon diri sa aton nga pagpangalagad. Headlines pa lang to. Abi nyo, amo na to? Hindi Headlines pa lang to nako. Headlines pa lang to. Why pa ko ga komentaryo gid tulo-tudo kundi headlines pa lang ang ato sini nga ginplastar subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad, mga kaabyanan. Sa sunod naton nga mga headlines, si Vice President Sara Duterte nangin bisita, mga kaabyanan, sang nangin bisita sang siyudad sang Iloilo, kag ini siyang nagkadto sa may haro elementary school. Bistado! Kag nagtula, no? Ang iya sini may kabaran nga ginatula, nag-storytelling siya, no? Hindi tula, no? Nag-storytelling siya. Bistado! Sa iya nga storytelling, ang title sang storytelling nga iya sini nga ginbasa kagaina dito sa eskwelahan. Bistado! Ang title ang Barter of Panay. Bistado! Barter of Panay. Amo nang history nga gin storytelling niya, ginistorya ya sa mga pumuluyo, ilabi na sa mga kabataan. Bistado! Kung paano gin barter o kung ano ang bartiranay diri sa Panay. Bistado! Ti laban-laban, mga dato puti, dato sumakwil, no? Kag mga kwan bala, hindi bala mga amo na, mga aton ina nga mga ati nga mga dato di. Bistado! Nga nagbarter, mga kabyanan, no? Sa Panay, daw mo na. Bistado! Pero ang iban naghambal nga siling lang hindi ay hanang barter o Panay niya basi kung